NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Hello na naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na naman sa programa Heart Talk Show. Ari naman kami ni Lolo nyo Ilyo. Kami Lolo nyo Biloy. Kamusta na kamo dira? Padayon bala kamo nagahigugma? Ikaw, Permiloy, padayon ka bala nga nagapalangga? Padayon ko yung palangga kay ako niya. Ang pagpalangga among pinakauras na dan. Abaw. Te ari Permiloy, tamyawon nato nanay nga aton mga bago nga mga subscribers. Yay! Thank you gid sa inyo kag sa mga dugay na nga nagapamati sa aton. Nga wala gid yan nagabuya diri sa aton nga channel. Madamo gid nga salamat sa inyo. Kabay nga nalingaw kamo sa amon nga presentasyon. Diri gyapon sa inyo programa nga magahatag sang kalipay kag mag-advise kung paano kamo makamove on ang programa Heart Talk Show. Kanami Permiloy no. Kay nga sa isa ka relasyon Permiloy, ang pinaka-importante gid ang commitment. Oo. Gana hambal mo na. Kay nga importante nga magpakasal gid kamo nga duha. Kay bisan ano kamo kapalanggaan ay bisan ano niyo kapalangga ang isa kag isa kun wala kamo makasal, base bayaan niya kasi hindi oras. Oo. Hindi. Importante ka diyang love. Oo. Kaya bisan ano kapag sa commitment dyan kung may nakamulab. Labot na. Pero para sa ako niya Permiloy, bisan ano niyo pa nakalabang isa kag isa, kay tungod wala ka mo yan nakasal, wala ka mo commitment kadwa, pwede ka mo yan magbuyanay. Mangin makaluluoy ang kabataan nyo, bisan siling nyo Permiro, gahigog maanay ka mo. Ikaway ka mo nagpakasal, pagligad sang panahon, nagbulagay ka mo. Karon, sino makaluluoy ang kabataan? Pero kung may commitment ka mo, padayon ka mo gihapon nga nahigot sa isa kag isa. Higot lang ang problema mo? Sos, hapos na higot? Nako, ang commitment, amo na siya ang ginahibo mo, nga committer ka bla? Commitment ka. Hindi naman siya kasal ang commitment. Pwede ka kasit commitment bisa way ka mo kasal. O example, lubyanay ka mo. Makommit ko sa imo kaya hindi ta kapagtuntuhon. Bisan ano matabo. Bisan damo babae sa kabuhi mo. Hindi mo pagtuntuhon ang nobya mo kay committed ka. Ang commitment, hindi na sila nga kinahanglan mo gid kasal. Papel na lang ang kasal. Pero kinahanglan nyo gid yung magpakasal kay para na sa inyo kabataan kag sa inyo pamilya. Kaya nga hindi ka mo matawag nga mag-asawa kung wala ka mo yung makasal. Nobya lang na gihapon Permiloy. Given na siya ang kasal. Given na siya. Pero ang commitment hindi laman kay kasal ka mo o kung hindi kasal. Bisan hindi ka mo kasal kung makumit ka mo siyang kaugalihon nyo sa isa kag isa. Commitment na ng tawag. Na, pwede man na. Sakto na siyang hambal mo. Sa bagay, hindi mo lang na sa relasyon. Bisan mismo sa mga simbahan. Correct. Kasimbahan ka. Nagsulod ka sa simbahan, nagambal ka sa Ginoo nga maalagan ako sa imo Ginoo kung sa matabo. Bisan nga madula pa ining bubungan sa amon na stasyonan nga NYGC. Maalagan ko si mo pero natabo ka sa ara pa yung bubungan ikaw yung wayda. Okay, commit mo kung galingon mo. Dapat straightforward ka nga hindi ka mag-lisa. Kinahanglan lang yung Permiloy nga kung committed kaya sa ina nga tao o kung committed ka, panindugan mo. Hindi mo dapat yung pag-iso lang mo kaugalingon na kay committed ka na gani. Ang ginaano lang kung paano ka black, kung ano ka kasinsiro. Pero ang tanan gada, nagasugod kag nagatapos gapon sa gugma. Kaya bisan ano pa na kakumit-kumit mo, kung wala ka naluyag, matraidor ka maragapon, kaya damo ko nakilala. Grabing pangako, committed gid sa kuno, dong patay gid sa commitment, atat na atat. Pero siya pa una biya sa iya ginkomitmitan. Game over. Sa bagay may amo gid sina natabo labi na gid kay nagpangako kamo sa isa kag isa nga ikaw lang gid. Ikaw lang kay palangga mo. Ikaw lang kuno kung nara siya. Kadamo na gidabi Permiloy. Amo na gani sa mga movie, sa mga pelikula permita makitaan ang babae nagtraidor sa lalaki, ang lalaki nagtraidor sa babae. Vice versa. Kay tungod na kung kaisa Permiloy, wala sila commitment. Actually, ang pagtraidor, wala man na nag-specify nga babae dapat ang traidor, lalaki dapat ang traidor. Hindi, both side traidor. Kung wala siyang love nga nagapatunga. Sugid lang na yung commitment yung kung wala love.
May posta, kuya. Iposta ko isa ka tuig ko nga sweldo sa NYDC. Oo. Ang problema galing Premiloy, kaway ka man sweldo. Yan ang ipusta mo. Pero sa totoo, importante gid para sa ako ni Premiloy ang commitment gid. Oo. Kaya para sinablang ambal mo nga siyang nagliga, di ba sa choir? Nag-commit ka sa choir nga ma-intra ka da. Tapos, siyempre kung wala ka na gana, kung mo kayo nag-commit kaya nga ma-intra ka gid, padayon nga ra ka da. Basi tandugo ng tagipusoon mo, kundi dira ka man gyapon. Pero kay nag-commit ka. Pero, Prelyong, bisan hindi ka na mag-commit kung may gugma ka, aga ka pa sa choir. Dibla? Grabe do. Sugid lang ng mga nag-commit. Nag-commit, may katamaran ka mo, dibla? May commitment da. Sino may commitment da? May mga katamaran ka mo kisa. Kung wala na ka mo gugma, late ka mo gatin. May commitment ka mo. Pero kung wala ka mo commitment, pero palangga nyo ginobra nyo, aga pa ka mo sa practice. Sa bagay, may punto ka na, Premiloy, no? Kung na committed ka mo sa inyo partner, pero wala na ka mo naluyag, di ba? Kasagwa ka nga, tungod sa commitment, katonto nga commitment kayo na. Ginatago nyo lang ang katontuhan nyo sa ibang nga babae. Kay hadlo ka mong dakpan, kay may commitment ka mo kuno. Ito kasado ka mo sa isa kag isa. Amo na blang kanta blang ha. Bantay mo kung mag-ana-ana mo. Diba? Oo, no? Kakisa, gabantay ka nga committed ka mo. Madakpan ka karoon sa imo nga gin-commitmentan. Tapos ka gin. Kay wala na sang gugma o lang. Importante magali ang gugma, Premiloy. Oo. Okay. Antes sinatanan, ari ang mga opinion siyang aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Pamatian naman naton ang opinion siyang isa kag isa. Dampig ka mo sakon ha? Hindi, dampig ka mo sakon. Tira! At regarding sa pamangkot mo, kung anong pilion ko, commitment or love, ako ang pilion ko commitment. Kay kabalo ko nga kung may commitment ka sa katawo, may love man ang katawag. Pares pala kay Ruth. Diba, tungod sang pagpalangga ni Ruth sa kay Naomi, nagupod siya kay Naomi, bisan nga nabudlayan siya, bisan nga kabalo siya, nga talikdan niya kasulhayan. Amo na sa mga istorya, bay. Ako mas pilion ko ang commitment. Kaya commitment, nagaupod ka po na sang gugma, dira mo. Kaya syempre kung may commitment ka, bay, may hara ka sa hinambalan. Nga, for example, kung mag-asawahay ka mga dua or mabigahay lang anay nga dua. Mabigahay ka mga dua. Kung na committed ka sa katawo, hindi ka na mangita sa iban. Bisan pa nga damo sang mga damo sa mga nag-ano bala sa imo, damo sa mga nagasusunlog sa imo, nga amo na, nga damo sa mga gusto makipagkilala sa imo, makipag-callmate, amo na. Tungkol committed ka sa katawo, hindi ka na magbaton sina. Ako, ko na, para sa akon, sang nagmigo ko sa sinilang sang before pa kami nga duwa wala na sang before pa ako naging single na ulit. Ako committed ko sa iya, kay palangga ko siya, kay nag-commit ako sa iya nga siling ko hindi ko mag-entertain sa mga suitors ng iban sapta kami pa nga duwa, kati palangga ko sa mo kalikatian mo na wala kami nagdugay, kati LDR, tapos pagtungtong na mo ika 3 years, 4 years, 5 years, wala na, hindi na siya hindi na healthy. Amo na sa ako nga masabat sa inyo nga pamangkot, commitment. Sa pamangkot, sa kung ano mo i-choose, love or commitment, para sa akin, mas pilihan ko ang may commitment. Kay kung love, kay kung commitment, may assurance kid ka mo yang at till the end ka mo gidya para sa isa compare sa love lang nga do wala pa na siyang kasiguraduan
So muna na siya akon masabat. Okay, masabat ko sa inyong question. Love ang ginpili ko. Kay kung love mo isa ka tao, kung may love ka, willing ka mag-sacrifice, willing ka handa ka magpasensya, maghangop sa anuman ng mga imperfection nga side niya, mga negative side nga sa iya, no? Kung sa first bisa mag-asawa, para sa akon kami husband ako, committed ko nga nakipag married sa husband ko, tungod nga love ko siya, kag committed ko nga hangpon ang iya nga mga negative side o anuman ang mga hindi namin nga sa iya, tungod love ko siya, willing ko mag-sacrifice, no? Ang love, bisan pa siguro kung ang isa ka tao nga ginpalangga mo nakasala sa imo, tungod nga love mo siya, handa kang maghatag sang another chance nga patawaron siya, tungod hindi mo gusto nga maguba ang inyo nga pag-upod, tungod nga gusto mo nga kamo magdanay, no, lifetime or until nga kung sa diin na kamuasta kay sang ginkasal ang mag-asawa, di may bawas na no nga till death do us part. So kung dira lang asta nga amo na makaseparate sa inyo, di amo na ang kamatayon lang ang makabulag. So committed ka sa sina nga nga bagay nga bisan budlay, handa mo nga hangpon tungod kay love mo siya, pareho sa pagpalangga ni Jesus Christ sa aton nga mga tao, nga bisan tani dapat ang tao ang silutan, kay ang tao ang nakasala, pero tungod sa iya nga pagpalangga sa aton, kag tungod sa iya nga gugma, nagsakripisyo siya, ginpadala niya ang iya nga bugtong nga anak para mag-ako sa silot nga dapat tani sa tao, no? John 3:16 hambal niya, kay ginhigugma gid sang Dios ang mga tawo sa sini nga kalibutan, sa bagay ginhatag niya ang iyang bugtong anak, agud bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. So amo na ang commitment ni Lord sa aton no, nga mga tawo. So amo lang na, kag thank you gid and God bless. Ang akon sabat sa pamangkot nga ano ba lang pilion ko, love or commitment. Of course, ang ang sabat da is love, kay nasulatan sa Bible yani faith, hope and love is the greatest. Kagaryo, hindi ka man siling nga maging committed ka sa isa ka tawo kung hindi mo palangga. Kung wala ka paghigugma, wala ka man commitment. Na. Pero actually ang sabat sinada is ang duwa sa ina hindi dapat pagpilian, kay it goes hand in hand. Kay kung wala ka love, wala ka man commitment. Ga-commit ka sa isa ka tawo tungod palangga mo. Pwede lang na iyang committed ka sa isa ka butang sa isa ka tinuga, sa isa ka tungod nga asang benepisyo. For example, gasweldo ka, committed ka sa obra mo, tungod sa sweldo, di wala man alab. Kaya kung commitment lang yan waya pagigugma. Kaya ang pagigugma masyado ka broad mo. So ang pagigugma damo na sa aspeto, pwede mo mapabutyag ang pagigugma. Muna, it's one way kung palangga mong isa ka tao, kung dapat committed ka, hindi kay dutay singke ay bulagay dayon. Muna ginatawag nga for better or for worse. Amo lang na, madamo gid nga salamat. Para sa akon, kung ako gidya ang pamangkuton, kung ano nga akon nga pilion between sa love and commitment,
mas gusto ko ang commitment. Kay sa commitment, direct magidjaya matakos kung bala ang tao may panindugan. Kung ang tao may hinambalan. Kabati ka muna sa iban balang kung mamukuton gani sila ngati. Let's say for example, may i-hire bala sila sa iban nga olobrahan. Pero nakauna ni sila yahuo sa nag-hire ba sa ila sa piyak. So mambal sila nga nakakommit na ko abit no mahuya man tabla. Pero sa ano abi sa sininga sitwasyon sa relasyon, mas bakod abi kung may commitment mo. Oo, ara na ang love. Ara na ang love. Pero ano mo ang love kung wala sang commitment? So amo na siya ka-importante ang commitment sa relasyon. Ang commitment kadaan amo na siya ang mangin foundation sa inyong relasyon. Amo na siya ang nagapalawig kag nagapadalom sa inyong komunikasyon sa isa kag isa. Ang love amo naman na siya ang nagahatag sang kabaskog kag kainit sa inyong duwa pagi sa emosyon. So emosyon na siya. Ang commitment naman niya ti amo na nagapabakod gid sa inyo. Naggubaga nagahigot gid sa inyo bala. So commitment para sa ako na muna siya. So once ka makabuya ka mo sa commitment sa isa ka tawo, ano nyo gid, panindugan nyo gid. Kay ang tinaga nga commitment hindi lang kay sa bakba, kundi kinanglan may ano gid, may upod ginayang buhat. Lolo Ilyong, Lolo Miloy, ang ako niya mahambal sang commitment kag love nga ginatawag. Ti of course diri ko ya sa love kay ang love iya way niya ginadiktahan mo. Wala iya ginahambal kung sinong imo gusto. Ti nagtubo niya sa gipusoon mo. Kusa na iyang halin sa imong nga dughan. Sang sa commitment nga ang commitment first example bla tagaan ta kamuklo bla manggaranon ka, gusto ni tatay ni nanay mo nga ang pangasawon mo o kung ang pamanahon mo manggaranon man o kung nagsabotay si kumari ni nanay mo kag siya nga kamo nga duwa sang iya bata ni kumari bata bala sang kumari ni nanay mo among ipapamana o kung ipapangasawa sa imo na ti gintuman mo na kay sulundon bala manabi kay sulundon so gintuman mo na so nagpangako ka kay nanay mo nga ang tanan gusto ni nanay mo imo nga tumanon no, that is commit ti nakakommit ka ti karon bisan way mo naluyagan kumo kay commitment ti amo to yung madayunan mo. Dahil niya sa pagpalangga or sa ginatawag nga love kay inaiya amo na gani sa nasaling ko ginahalin ni astay mo tagipusoon mo halin niya sa dughan mo ikaw nagbatsyag sina wala may nagdikta law ay man na pigado man na o may diferensya man na kay mo ginpalangga ginhigugma mo ti amo na iya so kag ang gugma ginatawag baton mo siya kung ano man siya, no? So, iba ang kahulugan sang commitment kag sang ginatawag nga love. So, diri ko ya sa love kay diri ko ma-express ang paghigugma ginatawag, no? Kay wala sang ginpilit, wala ka gin porsige, wala ka gin persa, wala ka gin tayaan para pangasawon mo, pamanahon mo na siya, kundi kusa na yang nga nagtubo sa imo tagipusoon nga siya ang imo higugmaon kag pamanahon. Hindi ang commitment nga bisan waay mo gin palangga, among gin pamana kung gin pangasawa mo tungod sugo sang imo ginikanan. So thank you gid. Ang sa ako niya, ang sa love kag commitment, ang ako niya nga pilion niya, commitment nga kay tungod sa commitment kay ang
sa imo nga partner may ara nga hindi iya mahatag kung ano ang ginahangyo mo, ginapangayo mo, hindi mahatag. That is why nga makita mo kag dira ka maka commit pagid sa iban. Base mangin partner mo man. Amo ina nga commitment nga kundi ya kay hindi talos tanan hindi man mahatag simo. May tendency dibdibon mo pangadaan. Kaya kundi makakommit ka pa sa iban. Okay, Premiloy, amo tong ilang nga komento. Kita mo na? Batihan mo? Oh, batihan ko. Okay. Do dead air Ari, may cooler kita sa piyak nga linya. Nagapanawag subong sa aton. Hello, miss. Mayong adlaw sa imo. Hello, Lolo Ilyong. Hello, Lolo Miloy. Mayong adlaw. Kilala ko gid nimo. Idol ko ni. Pamilyar? Oo. Daw pabor si mo diaw? Aba, ano ang imo makomment sa aton nga ginaistoryahan ninday? Anong pilion mo? Love o commitment? Pabor ka sa ako na katupon na karon. Sakon lang, sakon. Oh, padayon. Sakon ka pabor. Sige. Hindi man sila nga unfair ako. Gusto ko lang mangin fair sa tanan. Ang love kag commitment may dako nga role sa kabuhi isang tagsa sa aton. Yes. Pero bilang isa ka tawo, syempre tawagin man ko ni mga alien kay may balatsagon ko. So, ang akong pilion is love. Di ba gani? Hambay nila, love conquers all ko na mo. Okay. Ayos. Nga love ang imo pilion. Kay tungod, kung nagahigugma kita, mahimo tang tanan. Kami bisan masakitan na ta, gapadayon tagyapon sa paghigugma. Ayos. Ayos. Kinanglan ta nga mag-give up, kay tungod palanggat ang isa katawo, hindi natin mahimo. Kay gani, di ba, ginahambay gani nila nga, kay palangga, o gitsa mo. O mo na nga kaya, o gitsa ihatag tanan, nasin tanan, gitsa ihatag ko. Wala na sa may bilin sa akon, kay palangga, o gitsa. Sa dobo yata? Kung nga pag palangga, ihatag ang tanan. Nga ay hindi commitment ang ginpili mo nga love. Ano ang rason mo nga love, gid? Kaya hindi siya simo bo. Sige. Hindi. Kay ang commitment, hindi mo na siya mahimo kung wala ka love sa isa ka tawo. Paano ka makipag-commit kung wala ka kung masaya? Diba kalain mo na kuro nga, maupod lang ka kahit tungod amo ning rason, amo na ang rason. Pero hindi mo na paglauman nga, may gugma ko sa imo ha. Alam, ay sinaya, kagaupod ka mo nga wala gugma. So, hindi ka makipag-commit sa isa ka tawo kung wala ka gugma. Dapat may pagigugma pa din para makakommit ka. Sige. Dahil ka namin sa imo opinion, abi mo ba sige palangga ka ni Lolo William. Bagamo ang opinion. To akon mo to side na giging panigan. Don't love man yung side ko? Ay, bastos kayo malab ka. Sige. Salamat gid Inday sa imong opinion. Magabaton ka sa lugar dari sa amon istasyon. Sige. Ano ini nga istasyon? Amon ang istasyon sa NYGC Naisyaga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga. Diba? Sa moto pa lang sa istasyon. Mabatsyagan nyo na ang tinaga nga pagpalangga. Okay. Pero overall, importante ang gugma kagang commitment. Sakto gid ina. Kaya ang gugma, hindi man naka-stay gid kung wala commitment, pero dako na nga deal. Pero ang commitment, bisan wala iyang commitment, maka-stay na iya kung may gugma. Palakpakan ta si Premiloy mga kanay siya ga. Sakto gid siya. Di ko ano, di siya makumbinsi. Kumbinsi na ko Premiloy nga importante gid manggali ang commitment. Dapat may commitment. Love. Dapat may commitment ka mo kag love sa isa kag isa. Miss Lorraine kag Lolo Ilyong. Diba? Thank you. Gimpakilig mo man ko ba? Pero tuod na Premiloy, importante gid tuod sa aton kabuhi
ang commitment kag love. Ang duha ngay na amo gina ang pinaka-importante. Deal na sa kasal ang relasyon. Oo. Importante gid kasal ka mo. Oo. Pero mas importante ang commitment kag gugma nyo sa isa kag isa. Oo. Di ba? Kaya importante gid sa inyo mapagpalanggaan ay. Siyempre, dapat aragi ka mo sa Ginoo man. Amo ginang pinaka-importante, Premiloy. May mga panahon nga gaka-out of love ka mo. Oo. That's why kung ma-out of love ka mo, ang pinsaron nyo permi, committed kami sa isa kag isa. Your Honor, hindi ko po alam. Diba? Oo, kaya nadula ang gugma mo. Nadula ang gugma. Pero hindi ka magkabalaka kaya bisan natakan ko kag wala ko gana kisa. We are committed with each other. Wow, very good. Diba? Okay, Premiloy. Amo na komento nila. May commitment, may love. Importante gyud man galing commitment. Importante ang love. Na yan sa aton yung mga pinalangga nga tagpalamati, mag-commit ka mo sa amon. Nga magpamati ka mo dire sa amon ng mga programa kag mga drama. Oh, that's why ang sa Bible, commit into the Lord whatever you do and your plans will be succeed. Yes, kanami siyang message mo, Premiloy. Ano to, Premiloy, gani? Commit into the Lord whatever you do and your plans will succeed. Diba? Yes. Sakto gid. Aring pamangkot ko, Premiloy. Ano ang kinalain siyang paghigugma siyang tao sa Diyos kag ang paghigugma sa Diyos sa tao? Actually, Praelio, ang pagigugma sa tao sa Diyos, kag pagigugma sa Diyos sa tao, lain na siyang aspeto sa pagigugma sa tao sa tao. Yes. Okay? Di kung magsiling kita nga agapilab na siguro panawag sila, eros ang sa tao mo. Di karon, kung magkomparasyon mo ang pagigugma sa tao sa Ginoo, kag tao sa tao, medyo dako diferensya sa tao. Yes. Kaya ang tao, una nga punto. Ang tao ya kung bayaan mo, kag balikan mo, duwan-duwan badon pa si muliwat. Makasala ka lang ka isa, kadua, katatlo, ay hindi na kuya si imo. Hindi na siya. Amo na yung tao. Gaubos yung pasensya sa tao. Yes. Medyo ang agapilabi, unconditional na siya nga paggugma. Wala siya nagapangayo sa kabaylo. Agape love is the highest form of love, characterized by selfless, sacrificial actions, and unconditional care for others. It is a divine, transcendent, and altruistic love that seeks the well-being and highest good of individuals without expecting anything in return. Agape love goes beyond mere feelings and emotions, emphasizing actions and commitment to the welfare of others. Yes. Medyo budlay siya, dalom na siya actually nga topic. Pero ayawan ka siyang pangita siyang tao nga mo sila Miloy kung tao basihan mo. Correct ko. Naistoryahan na lang na kay para ka maintindihan natin kag may pulos mabla ng programa. Kay to. Siyempre mapuslano ni Premiloy kay makakuha di sila sang leksyon. Amo na siya ang diferensya sa eros love kag agape love. Kung insaktog ako nga pagpatpat sang pagambal sang words ha. Amo na siya agape kag eros. Ang igugma nga ginaistoryahan ta siguro eros love na siya. Eros love is a type of love characterized by intense feelings of sexual attraction and passionate desire for someone. It is closely related to romantic love and involves physical and sexual attraction, idealization, and a strong desire for emotional and physical connection with the person of interest. Yes. Gugma siyang tao sa tao. Amo na siya. So, ang commitment kag love, nag-off na gina siya. Hindi na pwede mo bulagay. Insakto ang ambas ng mga commentators nga hindi ka pwede nga mag-commit nga wala ka love. Kag hindi ka man pwede mag-love nga wala commitment. That's why kung may isa nga madula, for example, sa previous na mga naistoryahan, antes kita magtapos, ang commitment, kung commitment alone, cannot stand. Hindi siya katindog. Example, committed ka, blabot lang na nagligad sa pamuno sa katon mga conversation ka ina. Kung committed ka lang pero wala kaluyag, hindi ka kapadugay. Kabudlay sila. Pero kung kisabis hindi ka committed, di ako naluyag ka, kapadugay ka gid. Kag diri na lagi kutob ang aton nga programa, Heart Talk Show. Bantayan ang aton dason naman nga diskusyunan. Kabay pa nga nalingaw naman kamo nabon.
We are simple blind masters who enjoy listening to radio dramas and creating our own dramas. We know that we would have difficulty reading scripts if we were to apply to radio stations. But we hope to bring you joy with the little dramas that we offer to you. We have created dramas on our YouTube channel, and we hope to bring you joy with our offerings of dramas filled with action, love stories, and comedy. NYGC Nice Yaga channel. Welcome to NYGC Blind Drama, where entertainment knows no boundaries. Immerse yourself in a world of captivating audio dramas, heartwarming talk shows, and soulful singing performances. From hilarious joke time dramas to heartfelt discussions on love and life, our channel offers a diverse range of content that will leave you laughing, crying, and inspired. Join us as we showcase the talents of blind individuals, proving that creativity and passion have no limits. With our Hiligaynon, Ilonggo audio dramas, we bring the rich culture and storytelling of the region to life, creating a unique and engaging experience for our viewers. Get ready to be entertained, uplifted, and touched by our captivating productions. Whether you're in the mood for laughter, reflection, or simply a dose of entertainment, NYGC Blind Drama is your go-to destination. Subscribe now and be part of our growing community of viewers who appreciate the power of storytelling and the resilience of the human spirit. Get ready for a world of laughter, tears, and unforgettable moments. Welcome to NYGC Nice Yaga Blind Drama, where every episode is a journey worth experiencing. Mabuhay mga kaibigan! Kung naghahanap kayo ng iba't ibang uri ng entertainment, tulad ng hugot ng buhay, kantahan, drama na may aksyon, love story, komedya, at inspirasyon, nandito na ang inyong hinahanap. I-subscribe na ang aming YouTube channel NYGC o Nice Yaga Channel. Hindi lang basta-basta audio drama ang inyong matutunghayan dito, kundi isang blind drama na tiyak na magpapaluha, magpapakilig, magpapatawa, at higit sa lahat, magbibigay inspirasyon sa inyong lahat. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? I-click na ang subscribe button at maging bahagi na ng aming YouTube family. Salamat sa inyong suporta sa NYGC Nice Yaga Channel Blind Drama, ang nagapalangga sa imo.